Sa Good Vibes, saksihan ang maduagon nga Christmas Festival of Lights nga gindagsa sa mga tumalanaw sa duha ka separado nga mga festival sites. May report si Nico Delfin. Makaligad sang duwaman ka tuig, liwat nga nagparadang mga estudyante sang STI-WNU bit-bit ang ilang masanag nga mga lanterns. Gani bisa nagulan, nagdagsa sa gihapon ng mga tumalanaw sa Bacolod Public Plaza agud masaksihan ang Parade of Lights. Ginpasalida man ang mga maduagon nga mga floats. Gindeklarar nga kampyon sa pagpaindis-indis ang Orange Erudites ng College of Engineering. Nagperforman ang kilala nga Bailes de Luz dancers sang Banwa sang La Castillana. Kabahin ang Parade of Lights ng 3rd Christmas Festival of Lights. Ginsundan ini sang simultaneous lights on ceremony yung ginpangunahan ni Mayor Albi Benitez upod sa mga lokal nga opisyales sang syudad kag sang Universidad sa Plaza kag Bacolod City Government Center. Dungan sa selebrasyon ang pagbukas man sang food bazaar kag carnival sa BCGC. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.